Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Mayong hapon naman sa ating mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta sa inyo tanan? Sa mga nag-upod sa atin sa sininga hapon natin gipagpangamusta tungod Lunes subong adlaw Agosto 30 tuig 2021 sa holiday, di ba? National Heroes Day karong nga adlaw. Tali nang ipasidunggan nga sa karong nga adlaw mong aton sa mga frontliners, mga medical frontliners. Yes, but anyway, wala trabaho ang mga ara iya nagatrabaho sa gobyerno, magluwas lang sa mga nagapangatubang sa karon nga pandemic, di ba? Yes, ara lang kamodera kaiban man nga mga wala sang trabaho nga ara iya sa mga nagatrabaho sa mga pribado nga mga kompanya nga mga taladapan. Okay. Anyway, tiok danay na naman gyapon ang mga pamilya. Malawig-lawig kawin, no? Sabado, Domingo, Lunes, 3 days. Kapag danay nga ara lang sa balay, okay lang na siya. Ako no kahon gid ang aton mga senior citizen. Kamusta ka modera? Okay lang. Yes, go gihapon ana. Ari lang ta gihapon iya sa adlaw-adlaw nga tanan nga padayon kita naga pangatubang sang aton tag sa mga obligasyon, sang aton mga responsibilidad despite sa kung ano man ang mga ginabatsyag dra pero padayon gihapon. Muli ni mahambal naton iya. Kag kung magwagid man sa balay, wala na sa choice, kundi ang padayon man nato nga paghalong sa atong kaugalingon. Di ba? Sinasunod natin ang mga health protocols, di ba? Ang pag-suksok sang suksok diyan. Paggamit sang face mask, face shield, social distancing, gina-observe gid naton. Plus pa ba nagaunay ibang kadalag ko is mga spray nga dala nila nga unod alcohol na okay gina siya. Kung may ara tubig ti panghinaw na ang mga makapaayo himuon ginaton kag padayon kita sini, di ba? Kay ti malawig-lawig pa iniiya nga pagpasigbato sa COVID-19, especially sa karon ang madata man nga Delta variant kay ti kabalugid kita subong nga nagasaka ang kaso sang Delta variant sang COVID-19. Sa aton sa Bacolod ni apat naman nga nagdugang, di ba? May apat nga nagdugang dito ano gani halin sa Barangay Villamonte, Singkang Airport, Barangay Tacuning, kag ara man sa may Barangay Vista Alegre, no? Pero kita gyapon, we don't have any other choice kundi ang pagmintinad man sang pagsunod naton sa mga nagakadapat natin himuan. Go lang naton. Syempre, Tito Wilma, pero karon na adlaw, ara man gyapon ang aton nga mga update sa dalagan sang aton panahon, mabulbugnaw na gid man ang hangin. Ang hangin na aton sini palibot, pero ang kapaang nagalabay gid yan. Okay na, karon dugay-dugay. Kag si Manny Pacquiao, tinag-abot na, nakabalik sa Pilipinas, halin sa iya man katapusan nga
pagpasig-away kay Uga, di ba? Masubo man, pero wala i-expect si Manny Pacquiao nga mainit gihapon siya nga ginabaton sa mga Filipinos. Kay syempre karon man nga adlaw Tito Wilma, ano pagigani ang atong mahatag sa ila, karon nga hapon, ang mando bala to sang IATF na about work from home, tibaluon ta man abi karon. Kag yes, update man naton sa malapit na pagbukas ng klase na tungod sini face-to-face classes nga ini na bala 100% sila lang kung may ara gipan tibaluon na itong ina karon. Kag aton man sulat karon basahon pagi man sa aton messenger nga ginpadala na diri sa This Is My Life. Basahon man ina ni Tito Wilma karon sa inyo. Kag magluwas man sina Tito Wilma syempre ang aton for your information. Aton FYI portion or segment sa mga nag-experience siya bala sa problem. Kung mga problema kamublas ang inyo potassium, magsiling potassium tiara man sa aton gani dugo pero kung hyper o mataas hindi man nami. Kung nubo hindi man nami, na pero baluon to kung magnubo ang potassium mo, ano matabo, abi, ano ba tiyagon mo, kag anong mga maayo para nga mabuligan natin ang atong kaugalingon nga magka-recover kita, nga ma-maintain natin ang normal nga potassium sa atong sinilawas. And of course, kalingawan natin sa kahapon ang mga zodiac sign, na mga zodiac sign para sa ating sa horoscope. So, relax lang ka mulira, syempre, na ang atong sinipanahon sa sining adlaw siya halin man sa DOST pag-asa syempre padayon man ang ITCZ na Intertropical Convergence Zone nga nagatugay naman sa magalumon nga kalangitan na may lapta-lapta man nga mga pag-ulan kaya pagpanag-uog sa bahin sa National Capital Region kag anom kaiban pa nga mga lugar suno sa pag-asa sa forecast nila na kag ang iban man nga bahin sa atong pungsod may paggulugalong tumagalumon man nga kalangitan, ara man panalagsa nga mga pagpanaliti pag-ulan, kag pagpanag-uog sa gihapon bangod sang ITCZ, kag syempre dinimang sa iton sa Western Visayas, Negros Occidental, ari tadi kay ari kita sa Bacolod. Ang aton nga kalangitan kay ingat may sanaaw man, kita man naton na si Haring Adlaw, di ba? Pero sa siningation magalumon ang aton kalangitan, kaga may ara man pagpulo panaliti sa pila ka bahin ina tungod man sa ITCZ Intertropical Convergence Zone. Ang dapya naman sang hangin nga ato mabatsyagan to ang dapya nga mabatsyagan naton makanay tugtog nga mabulubugnaw man nga mabatsyagan naton ang huyot sang hangin pero di inagahalin man yes nabagat na nasidlangan kakado sa nabagatnan. Amo nang ma-experience or gina-experience sa bugos nga iso sang Negros. Aton baybayon ang taob kainas ang kaagahon alas 2:21 kagang hunas naman alas 9:41 man kainas ang aga. Subong kapataob naman. Ang adlaw nagbutlag alas 5:35 kaina magatunod naman karon alas 5:55 sang hapon tingpalano pa madulom-dulom na. Kag tawilman atong sini temperature range for the whole day sa bilog nga Lunes from 25 to 32 degrees Celsius. So mapaang amo na nabatsagan naton subong kay diri sa Banuas ug Bacolod kay isa sa Negros Occidental 32 degrees Celsius ang atong mabatsagan iya nga temperatura. Okay. Si Manny Pacquiao mansyon pa anay, no? Masiliman tagyapon haraman Division Boxing Champ kag Senador Manny Pacquiao nag-abot na iya sa Manila kainasang kaagahon. Nakabaton man siya siyempre sa mainit-init nga pag-abi-abi sa nga mga supporters. Matapos ang iya kalutusan bato kay Ordines Ugas, diba? Sa ila encuentro sa WBA Welterweight Championship. Nakitaan man dito sa Ninoy Aquino International Airport sa NAIA Terminal 2 kainas ang kaagahon, mga sunod sa reporta, mga station taman ka mga supporters ni Manny Pacquiao nagsug-alaw sa iya nga nagabitbit sa mga tarpaulins, na mga banners, amo na ang mga nagsug-alaw sa iya. Pero, makitaan bala nga daw wala
basta gani mga mo sina ng mga pagtipon. Do wala ginbali ang physical distancing. Kay ti gusto sang isa kag isa nga makit-an si Manny Pacquiao nga malapit sa ina. Medyo may komosyon man nga natabo. Sang ang isa ka staff ni Manny Pacquiao ay nagbuwa sang thousands of money bala sa bag. Pero wala yato yan yung panghatag. Sabi ko sang mga nagsugalo kay Manny Pacquiao mga hatag kwarta. Pero sunod naman sa isa niya ka-staff na si Bernard Peralta. Si Manny Pacquiao, kag ang iya ni pamilya, kag iba nga staff, pag-abot ka ina, diretso sa isa ka hotel sa Pasay City, nga sa diin, nagpabook sila sa pito ka mga kwarto, di mapaidalo, maanay sila sa 10-day quarantine. Pero ang atong sinipang bansang kabaon ano gid na surprise gid sa na surprise gid sa himo nga pag abi-abi sa mga Filipino despite sa iya sinikalutusan, pero nagapasalamat siya ba nga nakita niya yung mga supporter dito iya sa airport. Niya wala gid ko expect pa niya si ang gusto ni malinong lang kay ti perdi man ta niya wala man ta nagdaog, pero ti pasalamat man siya kay ti niya subong wala ko nagdaog, pero ara sila gihapon. Ang natabo halin sa naiya, si Manny Pacquiao kag niya pamilya nagsakay sa service van sa hotel. Samtang niya nga personal nga salakyan nagsunod na lang sa convoy pakadto iya sa hotel. Ang ano naman ang political career ni Manny Pacquiao at makulap kita after quarantine kung ano ang iya sini mapabutyag na tungod sa iya tindog sa pagmamansang politika. Kailo to sa piyak Tita Wilma, para iya karon nga adlaw. Dali lang. Sorry, gina. Karon nga adlaw, holiday na hambal na to National Heroes Day. Ang aton sini nga mga health workers among ginpasidunggan sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Angot sa ila pagsakripisyo nga ginahatag sa mga health workers sa pihak sining COVID-19 pandemic sa karon niya nga adlaw. Masilin nato National Heroes Day adlaw sa mga baganihan di ba? So ginpasidunggan ni Duterte ang mga health workers samtang nagaprotesta mga health workers karon nga adlaw di ba? Kay ti wala gihapon ang halos 5,000 ka pesos nila nga monthly special risk allowance kasi may hatag na to, di ba? Ang ila SRA na madamo sa damo gid sa ilang wala nakabaton. Biskan nga 40 iya ang panglakaak sa COVID-19 cases sa mga ospital. Pero hindi man to maisip ang mga health workers kung natong lang taon, hindi maisip ang mga health workers nga natapikan, nalatnan, kaga napatay sining COVID-19 samtang nagapaninguha sila nga maluwas ang kabuhi sang iban sa nagkalain-lain nga mga ospital. Kasi siling ni Duterte ginahimo ina sang aton sini nga mga health workers bisa nakahibalo sila nga hindi sila pagpasidunggan kag hindi man sila pagpatindugan sang ribulto pero dalayawon ang ila sini nga mga napanghimo. Amo nang hambal sa presidente. Pero, adi naman karon ang ahensya sang ikayong lawas, ang Department of Health, liwat na naman, nagpangabay nga buhinan, ang capacity lang, ang kapasidad sa mga opisina, paagi sa pagpatuman sang work from home, ina matapos iyang magwa ang record sa mataas nga kaso sang COVID-19 sa pila iya ka mga ahensya ng gobyerno. Sa pila ka mga ahensya ng gobyerno. Silinggani ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeres sa niya ginmando na sang IATF na dapat buhinan ang carrying capacity ng tagsa ka opisina o kung ang mga nagatrabaho. And those who can work from home, they should stay at home. Kagdadara na lang ay mag-obra sa ilabalay para gamay lang ang mag-inupdanay sa mga opisina o sa mga workplaces kag malikawan ang
infection. Importante man sunod sa iya nga may nagkaigo nga ventilation, ang opisina, may naga-monitor sa safety, may naga-officer nga may naga-monitor nga safety officer sa ikayong lawas sa mga empleyado kag masiguro ang pagsunod sa mga health protocol. Kay ti kabalo kita especially sa Office of the Civil Defense na 116 sila na COVID-19 positive cases sa ila sini taladapan na kag nakangkol man sa 29 ka COVID cases ang sa FDA, Food and Drug Administration. So amo nang ila subong nga push, ginaduso ang work from home. Okay, kag natungod naman sa nagailapit nga pagbukas ng klase. Hambal sang DepEd na. Hambal sang DepEd, preparado naman sila sa pagpatigayon sang pilot face-to-face classes sa pihak sang COVID-19 pandemic situation sa aton pong sa Pilipinas. Inkaso, may inkaso gali panugutan ina ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ang hambal ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan natapos na sa Department of Agriculture, sa Department of Education, kag Department of Health, ang mga guidelines nga igapatuman para sa pilot face-to-face classes para sa isa kagatos ka mga eskwelahan. Batian niyo to isa kagatos ka mga eskwelahan nga makitaan sa mga lugar nga classified bilang low risk sa COVID-19 kag handa na naman sa iya nga ipatuman nila ini in kaso nga maghatag sang go signal ang presidente. Pero sa karon ang hambal ni Malaluan, may 600 iya ka mga eskwelahan sila nga gina-considerar. No? May 600 schools sila nga gina-consider para sa pilot face-to-face classes matapos nga makapasar sa evaluation para sa preparasyon nila. Na? But anyway, sa 600 schools, isa kagatos lang dira ang piliun para makapatigayon sa pilot face-to-face classes. Magapili sila, suno kay Malaluan, magapili sila sa pila ka mga eskwelahan from Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kaya nga, kinahanglan suno sa iya nga, kinahanglanon ginaiya sa pagtuon nga makaangkon sa representasyon dikan sa nagkalain-lain nga isla sa Bugos nga Pilipinas. Tiging klaro yaman ang national ang National Capital Region or ang NCR wala gina-consider para sa pilot classes bangod sa ila subong sitwasyon, no? Dito iya sa among nga riyon sa NCR lalo na damas sa Manila, di ba? Yes, kay kabalugan kita sa ila quarantine status sa karon. So anyway, ina ang atong sini pila man ka mga updates nga natag sa inyo sa karon nga hapon. Pero sa ito na nagdira man mga kautuhan, dali lang tawe, no? Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na mga kautuhan ng mga produkto ng isang Dr. Alfred, siyempre. Basta produkto sa Dr. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just
naman na Dr. Pinoy Squalene Capsule na 100% pure squalene. Wala lang. Saplas sa inyo. Philippine Standard Time, alas 2:15 na. Ang aton man pagbasa sa atong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang atong basahon nga mensahe sa karon nga hapon taga-Kabukdagat, ni damo sa ilada no. Taga-Dumanggas, Iloilo. Nagapatawag siya kay Elaine. Ang mensahe ni Tita Elaine nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa imo. Kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, sa tanan nga mga listeners ng Action Radio via radio kag online. Ako, tawga lang kay Elaine sang Dumangas, Iloilo. May problema man tita, parti sa akon bana. Wala siya obra. Almost 14 years man siya nga may obra. Galing, nagpamuhin sang tawo sa iya ginaobrahan, pati siya na ulamid. Amo na aging kaakig sang akon mga parents. Kung nga hindi kuno ako gusto na paobrahon ang bana ko, halin sang madulaan sa sang obra, nga wala pa nakapangita sang
iban. Gani, tita, ako ang pangita sang paagi para may galastukon man kani. Siya kani ang gusto ko nga maghambal sa akon kung ano ang dapat namon himuon. Galing makita ko Tita Wilma kag mabatsyagan ko giyet nga nagakadulaan siya sa paglaong. Ang ginahimo ko, ginabuligan ko siya sa pagbaligya sang mga pwede ko mabaligya. Kung kisa, mga pagkaon, kung kisa, mga RTW, ginadala ko sa akon obrahan, ginaobrahan. Kabalo ko, tita, sang iya nabatsyagan niya subong nga tiyempo, tungod pandemic pa. Dugangan pagid sa mga pabati-bati sang parents ko. Gusto tani namon ta nga magsiparar, pero wala pa kami ikasarang. Nabilang kami nga mabudlayan. Ginatulon ko na lang gani ang pride ko. Ginatulon ko na lang gani ang pride ko. Kaya amuman ang bana ko. Ako na lang ang nag-istorya sa ila kay nagapangabay para hindi man maapektuhan gid kang sobra ang bana ko. Ang ginakasubo ko lang, Tita Wilma, pati mga bata namon nagaka-apektuhan. Kung kisa, sang may klase pa, hindi na sila magka-online class. Tungod mas ginauna ko ang amon kalanon sang sa mag-load sang data. Kung mahimo lang, mapaigo ko himuon ko yan. Kag kung may ara man tita, si maka-online man sila. Maayo lang gani nga wala nagatingog ang bana ko. Nagahipos man siya. Wala niya ginasapak kung ano man ang mabatian niya halin sa ginikanan ko. Tita, hindi ko kabalo kung paano ko mapabalik ang kapagsik ng bana ko. Ina ang akong problema. Napensaran ko nga mayo guro. Mapadalaman ko that this is my life sa Bacolod. Tita Wilma, diri lang ko to, mamati gid ko. Elaine. Okay, kay Elaine, dira, salamat kid. Salamat sa padala mo diri sa aton sa Messenger. Kay i-account name, bilog gid nga ngalan. Salamat kag mayong hapon sa inyo sa bugos gid nga pamilya. Kag kung tan-awon tabla Inday Elaine, subong kalabanan ang mga asawa mong gabira-bira, mong nakadulaan, kabudlay ko ng lalaki, no? Kung ang bana or amay sa puloy ang madulaan trabaho, kabudlay, kaya nga, ginadibdib nila sobra. Pero sa para kay Tita We, bala Ling, Bawling, no? Inday Elaine, hindi pa man umihigid ang kanan. Maayo gani, kamo, kami, bisan paano, may ara pa kamo ginakuhaan sang adlaw-adlaw ninyo, no? Para sa adlaw-adlaw ninyo ang kinahanglanon, pasalamat kani kamo nga bisan paano may ara kamo makuhaan para sa inyo gawion sa adlaw. Iban niya kamo blay gatululagay ka bisan ano bisan idalawat bugas ko. Ara ka lang sa banam mo. Ay kag suporta, pabatsyag sa iya nga wala siya nag-isahanon. Ara ka lang sa iya liyo na galing kay medyo mabulubudlay gid pan ang sitwasyon. Hambalon mo lang siya antos-antos lang juta. Kay kung magtulutaw kayo na gudman, makakita ka din at trabaho. Amo ining tion Inday Elaine, na kinahanglan ka gid sang bana mo. Pasalamat kita nga hindi ikaw inang magakod kasi sang asawa nga kung wala gani obra ang bana. No? Ano ba? Ikaw very supportive sa bana mo. Kanami lang. So, padayong na ina. Hinahanglan sang bana mo ang imo pagbatyag sa sitwasyon. Suporta halin sa imo, paghangop halin sa imo para manumbalik ang iya
kapagsik, ang iya energy, ang kung ano siya before, hindi lang pagpuwersa. Amat-amata lang sa pag-explain sa iya ang mga plano mo, na sikar mo lang sa iya, amat-amat ang mga plano mo, ang inyong sitwasyon sa karon, tapos pamangkuton mo siya kung si ano pa ang imo ginapamansar pa, ano pa ang imo plano, na abi share sa ako, mas makatugda man ko, na para bala makafocus ka mo sa gusto niya, kag sa gusto mo man, pero hindi sa siling golpiada, kundi amat-amat lang. Na, budlay man po sa hon, bisan ano nga bagay, basta po sa hon, di ba? Hindi maayong resulta. Bisan amat-amat. Kag nami man na ang imo ginahimo nga ikaw among nagapaubos man sa ginikanan, among ginambudlay basta nagalumon kita. Na, basta ra kita upod sa aton mga in-law. Kay kita ya nga aton pamilya, okay lang, makapawala ka, di ba? Pero ang partner mo, amo nang nabudlay kay negatibo, nagapangalikid, kabudlay-budlay. Which is nga kinanglan bala, kung sino man, kung diin ka mo, sa pamilya sang lalaki o sa pamilya sang babae, kinahanglan ang isa tagaan gid konsiderasyon ang partner nila. Kay kabudlay, magpakig-upod, kabudlay, mag-adjust, maghapoy, na ikaw ang mag-explicar sa ginikanan mo, na buligan mo, ang bana mo sa ginikanan mo. Padayunon mo ang ipag-explicar sa ginikanan mo na tungkol sa sitwasyon sang bana mo. Kay basi bala, mabatigan man sa ginikanan mo, kay intindig, di ko na iya inday-ilain sa side sang ginikanan mo. Nga makita, like, especially bata mo nga babae, mo na bala, tapos among nagaputoy-putoy trabaho para mabuhi ang pamilya, kay si lalaki ara sa balay, sakit na sa bahay sang ginikanan. Pero ikaw nang bahala, kay ginikanan mo, mamati man na sa imo, bisan paan, bisan mga okay lang na, pero paintindi lang, pangayo support sa ila, para mahatag mo ina sa bana mo. Pwede sila nga makabuli kung may ara-ara sila para nga makatulid sa bawas ka mo sa inyo sitwasyon. Kaya siyempre, indailin, kinanglan updan din natin sa pagpangamuyo ang tanan. Kaya nga, sa karon nga panahon sang pandemic, hindi lang ikaw, hindi lang si Tita We, hindi lang sila, hindi lang sa kung sino ang nagaantos tungod sa epekto sang pandemic, kundi kita tanan, wala niya exemption. Tanan kita nagasuffer. That's why nga kinahanglan, kung may masuporta kita sa sinuman sa itong pamilya, kung may mahatag kita time naton o kung ano man nga bagay nga ma-share naton, why not? Ihatag naton para sa ila. No? I-share naton. Kaya mo ining-tion sang pag-isa. Pag-isa sa atong pagsinalayo, upod ang atong komunidad. Pag-isa sa paghalong, upod ang tagsatagsa. Kag pag-isa sa pagpangamuyo para mahatagan sabat ang isa naton kay ginapangabay sa kaitaasan nga mahatagan kadakusan ining pandemic na ating ginapangatupang. Inday magpakabakod ka sa imong sitwasyon subong, magpangamuyo kagid as always, ang tanan nga ginahimo mo idangop mo gid sa iya sa kaitaasan. Kagtagaan kaniya, dugang pagin nga kusog, dugang pagin nga paghangop kag pagpaubos sa imo ginaanto sa karon nga sitwasyon. Pangamuyo mo kabataan mo, upod ang bana mo, upod pati ginikanan mo. Nga mangin maayo lang ang pagsinalayo, bisan mabulubudlay ang paginawi sa sulod sang balay tungod sang kapiuton. Ha? Okay, Indailing, ina lang ang matugda ni Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27 na. Sa nasiling man naton bala, no? Sa aton nga mga kautulan dira, kung kamo may luyag man kamo i-share, pwede ninyo ina mapadala diri sa aton sa This Is My Life, no? Pwede ninyo ina mapadala, pwede ninyo mahapit sa Action Radio. Sulat nyo address nyo lang, This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Kaya mabatong may ina ni Tita We. And of course, hindi gani kay subong niya, kabalutan ng trending subong online. Diba? Pwede. Sa itong siniperson nga Facebook account ninyo mapadala. Na? Pangitaan nyo lang, search nyo lang, Wilma Antopino. Sugaton, may send message sila. Pwede nyo lang type inago ng inyong ngalan kag inyong lugar, i-share ninyo mga na-experiensya ninyo nakatag sa inyong leksyon, inspirasyon, problema man na inyo na-encounter, kaysa kutuman mo sarangan ni Tita We. Sinuhaan man naton. Nga
papahagan-hagan ang nabatyagan ninyo nga kabugat kag kagamo sa paminsaro. Kabugat sa balatyanton. Nga sa diin, paagi sa aton man pagbinag-binag sa sitwasyon, ikaw mismo, makahimo sa maayo nga desisyon para sa ginaangkon mga problema. Pwede na kay kumapadala ninyo kay Tito We, syempre, ako lang na makabasa, hindi man na mag-appear sa wall ni Tito We, hindi man na mag-appear sa inyo wall, di ba? Kundi ang GWA is private message through Messenger. Relax, si Tito Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante na mga commercials. Hello, my name is Rob. Manamyaw anay si Tito We, no? Namyaw si Tito We sa mga nagapud sa iton online, yes. Ada si Inday Humalumi na mayong hapon miswe, raman si Sir Alex Montesa, yes. Good afternoon lang da. Si Inday Connie kayo na hay miswe, Ana Sinoro, watching live here hambal ni Inday Connie, yes. We're here for you hambal ni Sir Alex Montesa. Salamat gid sir na Tito We mayong hapon kuno sa imo. Mamil Churita Ferrer, good afternoon, Action Tito Wilma. Salamat gida sa imo, ma'am, ha? Pag-upod kay Tito Wilma. Antonio Beronio, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Suki, taman. Salamat, kid. Mayong hapon, Action Tito Wilma, okay lang. Action Wilma, wala. Kid, mahimo. Pahimunong kagmati, this is my life. Yes, Ma'am Ana. Good nga mga anak mo. Tawe, please kindly greet sa ilan ni Ma'am na Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky Rialegdon, upod sa puwansa sa ARB community. Madamo, ginya salamat. Best wishes, God bless. Happy 52nd anniversary. Action Radio Bacolod. Thank you, good Sir Alex. Kay Mary Joy, Camero, good afternoon, Ma'am Wilma, watching from Singapore. Good afternoon lang. Stay safe and healthy man sa imo Inday. Mary Joy, Camero. Ruchel Fulgencio, Susana, mayong hapon Tito We, monitor lang kami diya, Barangay Pandanon, DSB. Yes, good afternoon lang dira. Salamat gid sa inyo. Kag kay Raquel Villafuerte, mayong hapon man, Tita Wilma, ari lang kami gihapon, ga-monitor sa program mo sa Barangay Alangilan, Purok 6, sa Tasoy's Farm. Salamat, kid. God bless you always. Inday Raquel Villafuerte Martinez. Sige lang, mabuti ng adlaw, makapamashare ko da sa Tasoy's Farm mo. Salamat, kid. Angela Perez Alandoni, good afternoon. Greet ko lang happy birthday, Angel Fagarita, diri sa Lagranha. Sa mga tayo Lagranha, dira mayong hapon ha. Sa ilan na Rogelio Arante, mayong hapon man. Roxy Magbanwa, watching from Los Baños, Laguna. Hi, hello. Kaguo, gali Tita Wilma, sa iya ni Buda Martinez, kag sa iya asawa Pinky Martinez, dira sa Alice Street, Airport Subdivision, gapamati, gida permi, salamat. Inday Chin Officer, salamat man. We love you. Monitoring. God bless. Good afternoon na balinjay Chin Officer. Thank you, Gid. Cassie Lopez, salamat, Gid. Action Tito We, good PM. Monitor always from Celine Homes. Upod ang mga neighbor ko di. Sila ni Thelma Iquico. Jennifer Hormigos, kag si kumari ko Sally Hinulan Perunilia sa may bata Tito We. Salamat, Gid. Stay healthy always. May God bless more, Tito We. Yes, Ma'am Virgie Alpinda, salamat, kid. Tito Eric, mayong hapon man. Kag, kay Inday Bonsykes, no? Kay Nini, Nini, mayong hapon lang dira, sa may masulog sa Canlaon City. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Inday Annalyn Arante, Lin, kamusta ka mo dira sa Manila? Quezon City ka mo, no? Yes, salamat sa pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Nay unat nom, maperti kay tutoy Lord. Tutoy dyan, salamat kid. Mabalik ko karon greetings, relax lang ka mo dira. Vic Mira nakakubo, salamat man.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
para makapangihi ka, para nga makapagwa ka sa higo sa lawas mo, o pa makapupo ka bala, sorry ha, o kung pampaslim na may posibilidad man nga isa man na sang rason sa pagnubo sa imong potassium. Kung mahilig ka sa colon cleansing, pwede man nga magnubo ang imo sini potassium. Ang sobra-sobra nga pag-exercise, sobra-sobra nga pagpabalhas, pwede man makapanubo sa imo potassium. Pero ano bala ang batyagon mo? Ano bala mga palatandaan kung nubuin mo potassium? Ha? Ano bitawe? Nagapalamuy-puy ang imo mga batiis. Na-experience ko na hindi ka kasarang magtindog, nagapalamuy-puy ang imo mga batiis, nagapalang alay, mayada kung kaisa nga daw ginabiring ang imo nga batiis, tapos mayada man na batyagan mga daw ka-abnormal sa imo heartbeat, nagaumpisa ang pagpalangluya sa imo mga tiil, mga batiis, kag nagasaka ina amat-amat, tubsog nga maparalyze ang bilog mo nga lawas. So, kinanglanhan lang mo, alungan din. Kay tama ka delikado, inang nubo ang imo potassium, ang hypokalemia. Kay may araman nga, nagakadula ang inakabuti tungod na. Pero paano naton paano kita makarecover sa manubo nga potassium? Paano natin mabulong? Kung daw hindi natin kinanglan niya dalon nga sa ospital, di ba? Para matagaan sa potassium sa dugo. Pero kung nag-umpisa ka pa lang, pagpalang luya pa lang, pagpalangalay pa lang mabatsagan mo, pwede ikaw nga makakaon anay sa mga pagkaon na mataas ang potassium content. Ano ba na ang pwede natin makaon nga damo potassium content? Ang saging, ang patatas, kamatis, orange, ang broccoli, they are rich in potassium. Tandaan nyo na, saging, patatas, kamatis, orange, kag broccoli. Kay hindi lang na-use kita masiling an apple a day, keep the doctor away, but ang saging pwede man. 2 bananas a day, keeps the doctors away. Bawan mo, ang naman tawag siya, hindi tuod na iya, na ang ina nga mga pagkaon, nami man na siya, ang maayong pamaagi para makalikaw sa paglubos ng potassium. Inang ginainom man nato ni energy drink and Gatorade, may potassium man na siya. May araman ang doktor gina reseta, di ba? Nga pangpataas ang imo sini potassium. Pero para makalikaw kita sa amo iyang klase sang masakit, kaon ka gid o galion mo gid kaon saging ara gid. Galion mo gid kaon saging, duha ka saging adlaw-adlaw. Tandaan mo, 2 bananas a day ara gid gali. Keep the doctors away. Pero kung matyag mo nga daw palang luya, nagig kaya, need mo ginaya ang magkanto sa imo doktor. Kag ang makadetermine sina isa ka blood test. Isa ka blood test para mahibaluan ang imo potassium level. Kasi kung may posible araiban, kung may ara hinabatil sa kidney, kung may bato ka sa kidney, kung kidney failure, before and test sa magkaon sa mga pagkaon nga rich in potassium, mangkotigid anay sa imo doctor. Kami ara yung mga pagkaon nga rich in potassium, which is not good para sa mga utod neton nga nagaan to sa kidney failure or mga sakit iya sa bato. No? Okay, so ina nga ito informasyon nga na-share sa inyo karon nga hapon, kabay pa nga bisan pa makabulig kita natungod sa mga nagaproblema dira sa manubo nila nga potassium. Na-mention taman to, saging, patatas, diba? Broccoli, ano pa to, Tita Wilma, pwede nila makaon. Kamatis, kag orange, nan. Yes, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:42 na. Kaduan naton ang horoscope pag-isapad at sa inyo tag sa zodiac sign karon nga adlaw. Okay, para sa itong horoscope karon nga adlaw. Siyempre, unahon, anay natin mga nag-celebrate sa nila birthday today. Yes, August 30. Hindi ko na malipat. Kay Father Jesmar Manato. Father Jesmar, happy birthday sa imo. But anyway, sige lang. Happy birthday sa imo, Father Jesmar. Stay healthy, stay safe. Abaluta, energetic, kada athletic man si Father Jesmar nga daan. Father Jess, happy birthday sa imo and God bless.
Kay Father Fred Gamarcha, belated happy birthday. Kay kahapon niya birthday, Father Fred. Father Fred Gamarcha, belated happy birthday sa imo. Kay Tuto Darilian, ang gwapuhon man nga bata ni Inday Cheryl, kayo po kay ni Action Art na Darrell Lian. Happy birthday man sa imo. Para kag sa mga mag-asawa nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Okay. Sa mga celebrators for today, tuon nami sa tutuod lang nami din man nga mabuot ka maayo ka sa inisig ka pareho, pero mas nga maayo nga hindi mo gid malipatan ang kaugalingon mo, hindi mo gid pagkalimtan ang kaugalingon mo kag ang mga palangga mo sa kabuhi. Amo na sa mga celebrators natin for today. Kaya mga celebrators natin for today under sa Virgo nga zodiac sign. Ang mga Virgo, Agosto 23, tugtog Setyembre 22, subong mo niya Virgo, mapamatud-an mo, subong mo mapamatud-an sa ino eksperyensya nga tuod gali, nga mas maswerte, tuod din man gali, nga mas maswerte ang mga tao nga naghatag, nga nag-share, sang sa nagabaton. Doon kilapit na ng Christmas, it's better to give than to receive, di ba? Pero bisan hindi Christmas, di ba? Mas manami nga nagapaambit ikaw sa blessing nga imo mabaton. Kaya nga 100 times fold na iya nga balik sa imo ni Lord. Hindi ka dapat magduwa-duwa sa pagbulig sa imo si kaparay nga o kung may alak ka. Mga maswerte mo ng numero 1, 18, 23, 31, akag 31. Green is your lucky color. Sa mga Libra, ang mga Libra, mga natao Setyembre 23, Oktubre 22, Libra, di bantayan kaugalingon mo, guard yourself, bantayan mong kaugalingon mo kay nga, may ara, gidya nga, nagaidot-idot sa imo, kag daw hindi mabulag sa tupad mo, nagapakita siya nga may sa special feeling siya sa imo, hinahanglan, halong-halong pala, kag hindi man nami nga magulang ko mo nagkilalahay amon na talaga yun. Getting them point ko, Libra. Kag bisan ikaw kung sa mga lalaki naman, kinanglan mas nami iya pangabudlayan mo na yung pagpangaluyag mo. Temprano pa, hulap ka, be patient sa pagpangaluyag man sa mga singles ng mga Libra. Mga maswerte ninyo ng mga numero 4, 11, Justice, Ace, kag 20. Yellow is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktubre 23, Nobyembre 21, hinahanglan kaon ka para sa kaugalingon mo sa mga masustansya nga pagkaon sunod sa imo horoscope. Kag magluwas nga pakaunon mo ang imo kaugalingon sa mga masustansya nga mga pagkaon, siyempre ang dalagang sampensa mo sudlan mo man sa mga maayo nga mga plano sa imo kabuhi. Mga maayo lang, mga ideya kung dulong-dumon, mga maayo lang. Kaya nga, upod dira, ang matuod-tuod, nga, nagahatag sang kaayuhan sa lawas mo, nagapanami sang imo pamatyagan, kag nagahatag sa imo blessing. Maswerte mo man nga mga numero, Scorpio, 22, 14, 28, kag 46. Purple is your lucky color. At sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 22, Disyembre 21, Sagittarius, maghalong ka karon nga adlaw. May paandam nga maisahan ka na naman sa mga mahingaliton, kag mga palapangayo. Kumiyara ka, hindi ka magdalok, no? Wala ka sang pinakamaayo nga himuon sa mga horoscope, kundi nga ikaw sa amo sina klase nga tao. Mga maswerte mo nga mga numero 6, 18, 25, kay 34. Pink is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, Enero, January. Capricorn, hindi maayong hindi maayong nga mag-close ka sa tao nga tama kabudlay insindihon na. Pero kung feeling mo doon hindi ka din makalikaw, tipos ka na lang kung nanay ka mo. Kaya nga, hindi man tagyapong ka-insindihin mo, ay so, may ara, ginang mga tao mo na. But anyway, Capricorn, mga maswerte mga numero 3, 20, 27, kag 19.
Spades is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao ay Enero 20 ito Pebrero 18, kadasig mahulog sa imo balatsagon. Sa isa iya ka may maayo man nga balatsagon. At maayo man na okay lang na iya. Kag tungod man sina magabago ang pananawan mo sa kabuhi, kag mas maayo Aquarius nga magsalig ikaw sa tao nga nakita mo nga sincere siya sa pagpakig-ayos sa imo. Mga maswati mo naman ng mga numero 7, 10, 28, 31. Blue is your lucky color. Relax lang, ama. Malik pa si Tita Wilma sa dugang neto ng mga zodiac sign pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercial. This portion is Mga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan. Okay. John, sir, mamayong hapon, Tita Wilms, watching live lang ko dia from San Enrique. Okay, speaking of San Enrique, damo sang aton man mga suki, mayong hapon nila sa inyo tanan, ha? Hindi man kamo maisa-isa ni Tita Wilma, pero kamo nila nakabalo maghangop. Na? Tita Weper, kay greet kay Kumari Color na hinulan Bastistin. Iya now kadlawan, Tita We. Happy birthday sa iya, gid. Salamat ha, from Ma'am Virgia Alpinda. Ma'am Lorna Hinulan Bastistin, happy birthday sa imo. Kay Grace Dikinya Coral, good afternoon. Maayo lang ang pagpamati sa taga Valladolid. Kay Jorex, kay Maria Feng, nga nagapamati gid subong sa imo, Tita Wilma. Salamat gid, Ma'am Grace. Rufino Era Gabino, monitor handumanan good PM action we. O Rufino Era Gabino, kag sa mga tagahandumanan dira mayong hapon man. Tita Will, maaari lang kami dyapo ni Nanay Isabel ga monitor sa Victoria City. Happy Monday. Yes, Sir Eddie Laos. Thank you, man. Mayong hapon, Tita Wilma, from Ray Barrioga. Ma'am Christine Minias Villalobos, mayong hapon. Yes, salamat gid na. Mayong hapon man sa imo. Kag yes. Kay Daisy ito Daisy Villutica, mayong hapon. Salamat man. Kay Sonia Villarosa Garcia, kay Faith Joy Tumbukon Palanog, Inday Blaza, good afternoon. Kay Cassie Lopez, salamat man kadamo sa ila galing. At Tia Kim Primilita Bakiran, kay Vicky Montaño, kay Lorna Sortica. Miss Ems Aboso, yes, thank you, good Miss Ems, love man. MCJ Wong, kay Shane Buado, salamat kid. Okay, enough na naanay tawe, ha? Okay, salamat kid sa inyo, Relax lang ka muna, mabalik pa na si Tita We.
alas 12:54 na. Padayong si Tita Wilma. Dali lang gito hingagawon ta nga ito nabiling ng mga zodiac sign para sa ating horoscope. Pisces na kita. Ay mga Pisces, ang mga nataw Pebrero 19 to Marso 20. Abi mo bala Pisces, suno sa imo horoscope. Ara sa imo mga kamot ang kapalaran sang isa kamalapit sa imo. Hindi ka gid pwede magsala. Tungod nga masakitan ikaw kung mapaslawan siya. Ihatag mo ang imo bulig nga kinahanglanon niya. Hindi pag-idalok pa sa sunod sa imo horoscope. Masuwati mo man ng mga numero 9, 12, 26, kag 35. Lucky color, blue. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob, Abril 19. Aries, kung anong gusto mo, amo na ang hatagan mo, focus, tutukin na. Hindi ka pwede nga mag-silo sa bagay nga hindi mo man gusto. Pero sa feeling mo, pamatyagan mo, maayo, amo na yan ibulos mo sa gusto mo, gigi. Kung makabulig para sa imo. Mga maswati mga numero, Aries, 9, 14, 34, 38, violet is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman, ito, Abril 20 to Mayo 20. Ara, bukas ang fencer mo. Karon nga adlaw Taurus. Bukas ang fencer mo para sa isa ka problema nga sa din makahatag ka gilayon sang solusyon. Kinanglan ano lang maabtik lang ang imo paminsaron. Bisan nga maggamo ang balatyagon mo, alerto lang ang imo paminsaron. Magpakatawhay ka lang kay makuha mo gid ang solusyon. Mga masuwati mga numero 7, 18, 21, kay 34, peach is your lucky color. Mga Gemini, ang mga Gemini naman ito, Mayo 21, tugtog punyo 20, yes, Gemini. Kabalumanta, no? Ari Gemini yo. So, sa horoscope, hindi kagid magpadaog sa ila. Sa mga dayaon bala, mga mahingaliton, ng mga tao, hindi kayo magpadaog sa iyo. Hindi ka pwede nga maisahan tungod lang sa isa kaayuhan. Pero ang motibo, makuha ang balatyagon mo. Gets mo? Ginataga, may ginapaon sa imo nga kaayuhan, gali in return sinaway kakabalo ang motive gali nga makuha lang ang simpatya mo, ang salig mo. So, hindi kagid. Ma-insure ta hindi sa magpatunto, hindi siyang painto. Gemini, mga masuwati mo nga mga numero, 12, 25, 26, 41. Red is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman na tao, Hunyo 21, to Hulyo 22. Baw imo, galang adlaw subong. Kay sino man ang mga kontra ang gusto mo, hindi mayo ang epekto sa iya. May hindi maayo para sa iya. Okay. Himuon mo man kung anong gusto mo nga himuon karon nga adlaw Cancer, as long nga para sa kaayuhan mo. Halong ka man. Mga masuwati mo nga numero 9, Justice siya si 28 kay 32. Brown is your lucky color. Kaya katapusan nato nga zodiac sign Leo. Ang mga Leo na tao Hulyo 23 tugtog gusto 22. Isya mo man Leo sa imo mapalangga sa kabuhi ang sila mo man ka oras, tagay man sila oras mo. Ini makapayo nga ikaw nagapaulipon lang sa trabaho. Wow, hindi mapasobra-sobra. Mas nga mangin malipay ng kabuhi kung upod mo ang mga palangga mo, especially ang family mo. Leo, tagay sila sa imo precious time, bisan paano. Mga masuwati mo nga numero 2, 15, 38, 24. White is your lucky color. Nabatiyan na ito natin sa zodiac sign para magsatuntay sa horoscope sa karon iya nga adlaw. Lunes, Agosto 30 tuig 2021. Baw! Mayong hapon lang dira. Mikmik! Nakita ni Mikmik mayong hapon. Salamat gid ha. Kaya syempre dira kay Inday
Inday Nimpa, Inday Fatim, mga misalanap dira sa may Camelot of Meadows. Thank you sa pag-upod ninyo. Kaya syempre, araman kita nag-upod sa kalisod para kay Nini, kabaluta palangga naman. Di ba? Okay, kay Manang Perla, kay Inday, may salamat kay mayong hapon man. In punto las 3, Action Radio Philippine Standard Time, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. May Horacio Imperata, lagot sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel,
igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag madamo gyud nga salamat mga palangganeton nga mga tagpalamati sa pag-upo ninyo kay Tita Wilma karon na naman nga adlaw Lunes, Agosto 32, 2021. Dira kay Ashley Vico Perez sa Kawayan kag Benito Magbanwaster. Thank you kag mayong hapon get. Si Tita Wilma magapaalam na tungod wala na kita sang panahon pa pero ang ato naman igabilin sa inyo nga Bible verse of the day halin sa 1 Corinthians chapter 13 verses 3 and 4. For I delivered unto you, first of all, that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day, according to the Scriptures. Mayong hapon, salamat sa liwat was na naman, standby sa matahong nga drama, mensahe kang pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.